Ini nga sugilanon, ginhalinan sa matuod nga kabuhi. Isa ini ka eksperyensya ni Lando. Sang tuig 1963 sa Kawayan, Negros Occidental. Madugay na nga gaistar ang amon pamilya sa amuna nga lugar. Halin sang una, didto na nagaistar ang akon nga lolo kag lola. Ini nga lugar, amo ang amon nga dalangpan kung may peligro. Ang amon nga ginhalinan, puluyan sang mga nilalang nga hindi pamilyar sa kadamaan. Sa hambal sang iban, mga aswang. Huo, baryo kami sang mga aswang. Kag naga-istar kami dire. Bangod sa koneksyon sang amon pamilya sa ila. Hindi man kami kadugo, pero ang ila pagtratar sa amon, do pariyo lang sang ila kaugalingon nga pamilya. Nagsugod ini tanan sa ginbuhat sang akon lolo sang una. Suno sa giniistorya sang akon nga amay, dati magkontra gid ang amon nga angkan kag ang ila. Puro away kag madugo ang nagligad nga mga tinion. Pero sa ulihi, nanginabyan ang akon nga lolo kag ang bata sang pinuno sang mga aswang. Tinago ang ila nga pag-abyanay kay ginakontra sang ila nga ginikanan. Hasta nga naglabot sa tion nga ginpamatay ang mga aswang sang katsila. Amo ini ang ginhalinan sang pag-amat-amat pag-ubos sa ila. May mga dala nga mga balaan nga butang ang mga Kastila. Kag amo ini ang gingamit sa pagpatay sa mga aswang. Bangod sini, napilitan mangayo bulig ang ila nga angkan sa amon nga angkan. Nagsugtanay ang duwa ka panig kag halin sadto, nagtiner na kami sa ila nga lugar. Didto ako nagdako, hilway kag malinong ang kabuhi. Nagdako ako nga wala pagid nakasalamuha sang madamo nga tao. Wala man ako ka-eskwela, pero may nahibaluan ako nga wala nabalaan sang ordinaryo lang nga tao. Ako ang nagserbi nga taytay sa amon baryo kag sa kalibutan sang mga tao. Didto ko nakilala si Aping. Isa ka lalaki nga kaedad ko. Masadya siya, kag dali gid ako makasalig sa iya. Sa kadugayon, nanghindaw mag-utod na lang kami. Pero may nabatyagan ako nga dulain sa ila balay. Bilang isa ka antingero, nabatyagan ko kon may mga lain na presensya sa palibot. Isa ka adlaw, sang ara ko sa ila balay, may mga tao nga gulpi lang nagsulod. Kagindakop nila ako. Gingapos nila ako, kag wala gid ako kapalag. Pagkatapos, may tigulang nga lalaki nga nagsulod, kag naghambal. Ikaw si Lando, hindi bala? Nahibaluan niya ang akon nga ginikanan. Kag didto ko nadiparahan, nakilala kami. Ginhambalan niya ako nga kaupod kami sang mga aswang. Kag para sa ila, kontra kami. Ang tigulang gali, isa ka babaylan. Ginpalakat ko, pero may dala ako nga mensahe. Hambalain yung leader na maghalina kamo sa Kawayan.
Kay kun hindi, sulungon namon kamo. Pagbalik ko sa baryo, gilayon ko inigin pabalo. Nagpreparar ang mga aswang, kag ang gabunan nga si tandang amok. Ini nga gabunan, dugay na gid ni nga buhi, kag makusog gid. Gindeklarar niya ang gira. Nagbalik ako sa banwa para mangusisa. Didto ko nadiparahan na ang babaylan nagaistar sa isa kadaan nga simbahan. Kada gabi, may ginadala sila nga tawo didto, kag wala na gid ini nakagwa. Sang nakita ko nila, ginlagas nila ako. Ginapana ako nila sang nagakalayo nga pana. Hasta nga maigo ako sa batiis. Ginasunog kag ginakaon sang kalayo ang akon unod. Wala na gid ko mahimo. Ginutod kun lang ang akon kaugalingon nga batiis. Sa tion nga malapit na ko madakpan, nag-abot ang mga aswang. Ginatubang nila ang mga antingero. Madamo ang naglagyo, pero ginpatay nila ang babaylan. Pagkatapos ang tanan, naghalin ang mga aswang sa baryo. Kag nagbalik ang katawhay. Pero tubtub subong, hindi ko ginmalipatan ang gabi na ginpatay ang babaylan. Ang iban nga gera, hindi makita sang mata. Pero, mabatyagan sang kalag. Ini ang dulom. Mag-subscribe para sa dason nga istorya. Salamat.